salamat sa kay Mr. Pedrizo nga ginhatag ini nga salakyan para sa aton kag bay pa nga ini magamit gid sa aton nga parokya para sa mga pastoral nga mga hilikoton. Kag isa ini kadakong grasya sa aton nga ang pagkatao sa aton nga Ginoo nagdungan man isang pagkatao sa salakyan para sa aton. So, ginhatag sa Ginoo ang iyang bata sa aton, ang ginhatag sa Dios ang iyang bata para sa aton, ginhatag man ni Mr. Pedrizo ang salakyan para sa aton. So, madamo nga salamat sa RJC Group of Company. So, salamat sa tanan gin nga nagdulong dire. Salamat sa inyo sa pagdulong dire. Kag tanan sila mahambal. Salamat RJC Group of Companies. Releasing. Salamat, RJC Group of Companies.